Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, First portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes. Pizza 16 na bulan sang Abril tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magaduluong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, mga Disaster Operation Center sa Negros Occidental ginpaidalom sa heightened alert subong adlaw bangod sa severe tropical storm nga si Bising. Imbestigasyon sa syudad sa pag-utod sang kahoy sa dalan Aranita magaumpisa na. Health protocol sa 3 ka merkado sa syudad sa Bacolod hugot ginapatuman sang Bacolod City Police. 2 ka persona dakop sa bypass operation sang kapulisan sa syudad sang Silay. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Maayo man kinaduso sang Presidential Task Force on Media Security sa National Task Force Against COVID-19 nga malakip ang media sa prioridad nga listahan nga mapabakunahan kontra COVID-19. Suno kay Presidential Communication Secretary Martin Andanar, nagpadala siya sang sulat sa NTF o Chief Implementer Carlito Galvez nga ilakip sa E4 priority nga listahan ang media. Una dire, nagapila si Senador Bungo, Senador Joel Villanueva, kag Presidential Spokesman Harry Roque kay Galvez nga himuon prioridad ang pagpabakuna sa mga katapo sang media. Palayag ni Andanar, nagarisgo ang mga media sa ila kabuhi agon makahatag sang eksakto nga balita sa publiko. Maayo man niya. Bisan paano nadumduman Manila ang katapo sang media. Isa sang nagapangunaman nga insya sang komunikasyon nga nagadulong sang balita. Nagasulay man sa ulan kag init.
ginasulay man ang COVID-19 para makahatag sang husto kag una nga balita sa publiko. Amon obligasyon. Samtang may mga problema sa gihapon, nagaarangkada kami. Sa tion sang pitipit nga kahimtangan, ginasulong namon ang anuman nga kadelikado sa trabaho. Agod lang madulong sa publiko ang balita. Ang husto nga balita nga kinahanglanon sang aton mga pumuluyo. Ang tanan-tanan nga nagakatabo halin sa politika, pakadto sa kalamidad, pakadto sa mga pamalatian, una, nagaarangkada ang katapo sa media. Dinapasalamatan gid nga bisan paano nadumduman kita sang gobyerno nga ibutang sa prioridad nga listahan nga mapabakunahan batok sa COVID-19. Kabay pa nga ang mga katapo, halos tanan nga katapo sa media, mabakunahan para bisan paano may salig ka bala sa imo sini trabaho. Pag may matabo kadalag ko nga insidente, ara gilayon nagaarangkada ang katapo sa media. Bisan ano nga mga pamalatian ang ginaangkon sang pumuluyo kag komunidad kumo katapo sang media kon may balita abante wala nagaisol sa paghatag sang husto nga balita. Bangod sining paghatag sang prioridad sa katapo sang media, ginapasalamatan ginaton bisan paano ang aton gobyerno nga wala man sila nalipat sa serbisyo sang katapo sang media, print, broadcast kag telebisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa Bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, Bilog nga probinsya, sang Negros Occidental. Kamusta na? Mapaang-paang pero may bagyo, no? Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang mga merkado karon nga kaagahon? Karon nga agad, medyo ang dila ko wala sa husto nga direksyon. Galakwed ang dila ko. Ano what happened? Anong natabo kada medyo gapinitla kita aga pa. Morning! Ang patrol nagalagulad man sa pila ka mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Magadulong sa aton sa nagapanguna nga mga balita nga nagluntad sa sulod sang 24 oras. Kamustang mga dalanon? Kamustang aton sini mga driver dito sa NCR Puerto? Sa pila kasimana nga lockdown, bilyones ang kapirdihan. Dihamak naman ang nawad-an trabaho. Ay, ano ini? Ang nagakatabo sa aton pungsod. Basi kulang-kulang kita sa pagpangamuyo. Aber, erikta na to ng aton igtalupangod sa aton patrol karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Como Biyernes, natural opdan kita sang aton sininagaman sa patrol. Dalaga et guwapa si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Good morning, Action Fred. Kag sa tanan sinin naton nga mga ka-aksyon, medyo matulutalithi ang aton sini nga kaagahon. Kag kanami, Action Fred, sang ligid lang kontani, no? Kahit ligid lang, ha? Oo, ligid lang. Ano pag ligid mo na may trabaho? Gani. Madugay-dugay nga pag hiyod-hiyod, Action Fred, para mapilit mong lawas mo nga magkwan, nga magbangon, Action Fred, kag magbiya simo sinikatre, bangod nga bulubugnaw ang huyop sang hangin, nalaman sang pag-ulan-ulan, Action Fred, umpisa sang kagabi, nakibot kita, grabe kadamol man sang ulan, kag grabe naman ang bantay sa mga taga-syudad sang Silay. Bangod nga nagbubo man tong madamol nga ulan sa ila, Action Fred. Ti kabalo naman kita nga may ara sang tropical. Duga din ko sampot sambal ko nalapnan mo ko dayo now. Ako na mo man ang dila ko glakwin man. Oh, contagious. Ay mo ginaguro ba sa tugnaw nagaloko ang imo sini nga dila, Action Fred. Amo na guro kung tugnaw ang tiyempo, tugnaw ang panahon. Pero may
kabalo naman kita Action Fred ang probinsya gan isang Negros Occidental ginapaydalom sa heightened alert status bangod sa sining severe tropical storm Bising. Kaya ang aton sining gobyerno provincial Action Fred kadamo sang palaligban no sa tuo may COVID, sa wala may may bagyo, sa piyak kung baga Action Fred kung ano-ano pagidra nga mga problema. Kay without the presence man Action Fred sang COVID-19, may mga naga-exist naman gid yang nga mga problema kag kinahanglan solusyonan diri sa probinsya sa Negros Occidental subong man sa syudad sang Bacolod. Damo na lang hambalila, life must go on. Wala ka man Action Fred sang kwan, wala ka man sang mahimo kundi nga atubangon ang matag adlaw kay ti habang may buhay, may pag-asa man Action Fred mo. Pero depende na sa tao kung paano na ila i-deal Action Fred. Kaya wala labot sang pandemya, adamo actually experts nagahambal Action Fred. Nga grabe gid ang epekto sang pandemic, hindi lang financially, di lang financial Action Fred, di man sa ekonomiya, kundi pati na sa mental health man sang aton sining mga ka-aksyon. Kay Tikis Action Fred, pink blatter na ang kwan mo ang mga suicide incidents wala, pero ma-record man sa blatter sa aton sining kapulisan. Damo kita nakita Action Fred kay nahibaluan nga naga suicide Action Fred. Kay tungod man sa mga ginapangatubang nilang iban nga ka-lose hope na, especially ang mga nawad-an sang obra, nga feeling nila wala na sila pulos do amo na Action Fred nga sitwasyon kag ang pagkabalo sa kung mabalaan ina sang iban dumabalik naman ang basol tanan sa aton sining gobyerno. Pero tigin palayag iya kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala nagkulang sa COVID-19 response ang gobyerno. Kahit ihambal niya, hambalinano maning mga kritiko man, sala lang yan namon ang ila siningi ginabantayan. Kagti syempre may mga kinaiya mo na sila nga mga rason, may ara man na sila sa mga point of views man nga mga kita kag ma-identify ko nga ginpalayag na nila aside wala labot nga anti-Duterte sila abi, kundi nga kisa may mga ma-point out lang gid sila nga kisa may punto gid man. We are never perfect, pero dugay-dugay na niya pagpakig-away naton sa COVID-19, nagadamo, nagalapta, kag nag-mutate na gid lang, kag wala kita kabalo kung saan o ni matapos. Kay kagabi, Action Fred, sa televised briefing ko isang presidente, ginpahayag sini, nga nagasunod lang man sila sa advisory sang World Health Organization. So, sa iya, ginapatuman ng lockdown, magod ini ang ginapanugyan sang medical professional sa iya, kag di may mga consulting body man sa Action Fred, kag hindi man na siling gusto siguro wala pa chende, hindi tungod nga presidente siya, kung anong luyag niya, amo na dayon Action Fred ang matabo, gaagi tanan sa proseso, kag gaagi tanan sa pagpangusisa, kag pagpamangkot man sa iban pa nga mga katapo sang gobyerno, pati na ang mga ginapakig-angutan nila ng mga medical experts Action Fred. Kahapon, may mga grupo sang mga environment advocates Action Fred aga temprano pa nagpadulong sa bahin sa Singkang Airport para ipakita ang ila sininga kasubo Action Fred, hindi na niya pagpumatok, kasubo na lang bangod niya na pangutod o panapangtapas naman tong puno, hindi mo naman to mabalik. Pero in Action Fred ang voice sang pumuluyo, concerned citizens, mga environment advocates, subong man ang Social Action Center nga sa natabo nga pagpangtapas sang puno. Pero tikita mo, bangod nga ginbatikos, ginuntap naman liwat, ko naghinulsol tong mayor-mayor, nagsugo man Action Fred, kay nagpahanugot man, doon nakapaminsar man. Sakita mo Action Fred, no? Summer na summer. Pero nag-ulan niya. Hindi ka wala kisa magpati Action Fred, pero dito timing, tanawon mo pala. Tungod sa issue ni sang puno,
do kagabi yan nag-ulan na kagati timing may bulubagyo. We're just hoping and praying, Action Fred, na hindi balaya mahali, hindi mabalik naman liwat sa basol. Ang example, kung may pagbaha, mabalik sa basol nga, ay, kung wala nyo yung tapas ang puno, makabulig pa na, dira. Hindi pa ina mabaha ang dira ang area. Daw mga amon na Action Fred, kaya tikis sunlogid man ina. But we are praying and hoping nga hindi lang ina matabo, Action Fred. Dapat hindi lang bantayan ang Bacolod. Bantayan yung bilog nga Negros. Alang tawab lang norte. Nga kung mag-ulan Yes. ka ba, kay wala na kahoy sa bukid. Correct, Action Fred. Kagta kagapon, do kita ko to, may resolusyon na to bala mo? Or verbal pa lang ito pa na si Moises Padilla Mayor Garcia nga hindi gid siya magpasugot kag pamatukan gid ang plano nga pagpangtapas ang puno dito man sa ila area, Action Fred. Action Eden. Action Fred. Kabalo ka, kuya, namian gi ko sa kahoy. Pala tanom, kuya, tanom mo. Namian ko sa kahoy. Pero sa nasiling atubangon nato ng kamatuuran, nga bangod sa pag-progress sa isa ka banwa kag syudad, hindi mo gina mapunggan. Pananglitan, butangan streetlights, agyan, bisan ano dang balabag ya kag kahoy ot doon gina. Amo na blang nga mga bagay, patindugan sa dalagko nga mga establishmento komersyal. Bisan puno kahoy pa na kung baklon sang pribadong sektor kag patindugan sa negosyo. Uruton gina utod ang kahoy kay sablag ina sila negosyo. Amo na bla? Ka budlay kung kaysa, no? Kay may order ang gobyerno nga dapat may mga road widening. Kung madala ka sa road widening, may pila pa bilog kahoy na urot gina tumba. Kay may road widening. Amo na bla? Contradict siya sa progreso sa isa ka banwa kang syudad. Correct gina, Action Fred, pero may ara man sang mga dapat hindi gid, Action Fred, no, pag tandugon man kay ma-identify man actually nila, Action Fred, kay ila na trabaho ginatun-an man nila nga ay diri nga area do kuan ni siya adjacent ni sa bukid. Kung buang ulan, grabing ulan sa bukid, kung ang ari di nga mga puno amo ni sila makahold sa baha going dito sa syudad o kon banwa mismo galing kay amo na, Action Fred, hindi tayo pagbasulon ang mga gapang utod ha kay trabaho lang man sila, Action Fred, magapati lang man sila sa sugo kag wala naman sila sang may mahimo, pero tikis as time goes by bala, Action Fred, ako na notice ko gid nga do pila na ya ka mga lugar, pila na ka mga kisagani kung mga out of town, pila nakabukid ang nahapay, Action Fred, kibot ka na lang may mga low-cost housing na, may bago na mga dalanon. Pag abot sina, Action Fred, kung may mga nag-i-star dira ginila mo batsyagan dayan nga, ay sa una, damo na di puno, tanawon subong niya ko kayo. Urot gido. Wala gid, Action Fred, sang may nabilin. That's Balo why ka, actually din, gamay pa ko, elementary pa lang ko, ining Bonifacio, North Elementary pa lang na. Ang syudad sa Bacolod, puraw ni sang kakahuyan. Purte mga kahoy di, wala pa ni mga building. Pag uswag sa Bacolod, ang tanan nga mga kahoy nga dalagko, nga tag isa kagatos katuig na tumba, kay man patindugan sang subdivision, patindugan sang balay, kag iban pa. Amo na siling ko, ga-contradict siya sa progreso sa isa ka banwa kag syudad. Nadula siya. Action Eden, diin ka na. Aber, pagi sa special communication, tawganta ang linya ni Action Eden Abuso sa kasugpon sang iya sini Balita Rekta sa Patrol. Action Eden, come again. Sakto gid ina, Action Fred. Hindi rin hambal nga. Ang puno yung Action Fred. Hindi niya nga siling pagtanong mo niya. Madako tayo niya mo. It will take time. It will take years, Action Fred. Antes nga magdako. Kung magdako, wala ang mabuli niya. Hindi na pamangkot, Action Fred, sa mga action. Kung di niya magkanto, Action Fred, ang mga ginpang utod, ginpang tapas ng mga puno, Action Fred.
pamatayan ta wala next following days naman action Fred kung ano rin nila tuod. Base nga kaisap kamalota ang ginpapas action Fred puno sa bahay sa single airport ato sa compound man sa sentro action Fred dito sa syudad sang Bago. Wala ko kabalo ako noon nila. Ako na isa sa palamangkutanon sa aton sining mga ka-action. Anyway, Session Fred, before I end my report, pahanumdum lang yun yapon sa aton sining mga ka-action na nga dapat mangin vigilante kag mahinalungon sa tanan nga oras kay kagapon action Fred grabe. Ang na-record sa syudad sang Bacolod action Fred may 77 ka local cases, isa pa LSI, tatlo ka ROF action Fred. That's 81. Ang pinakagrabe dito action Fred, nagsikap naman ang Negros Occidental sa Bugos Marion sa Espangod 290 ang na-record nga COVID-19 cases sa sulod sang isa ka adlaw. 213 reaction Fred ang local cases, 2 ang APOR, 13 ang LSI, 62 ang ROF action Fred. Nagtuloy na ini nga ba mga syudad doon ka pa hindi sanay subong dire sa probinsya sa Negros Occidental action Fred sang may ma-record nga kaso kay kada banwa ka syudad gibi pagsaka in action Fred sa ma-record nga kaso liwat ang mga hambalan nga back to zero or back to square one naman kita. Bangod man amo lang isa sa kita in election Fred mong paghalug-halug una ba sang restrictions paagi sa Resolution 101 naging issue sang aton sini gobyerno national. But sige lang kay ginahimo man sang tanan, ginahimo man sang aton sini mga opisyal ang tanan action Fred kahapon na nag-issue naman sang nagmando naman si Governor Eugenio C. Bongson mahimo tayo ipakita resort action is sa sang Negros unang naman ang executive order ang sa tipalay pero anyway ng mga action lang palang sa tanang oras kaya para ang COVID-19 para naman sa COVID management word tops mag-check 500 sa kada adlaw i-check 500 ang detoxifying compounds ginagatin sa atong dugo kada. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23. Dugay mumugto na ang signal ni Aksyon. Eden Aboso, Arreglado, Bangonon, las 4:23 na sa Kapupudan, sa Bacolod Probinsya, Kagbilog nga Pungsod, Pilipinas. Salamat sa Diyos, Biyernes na naman. Kamusta? Nakaplano na kamo sang inyo palamahawon karon nga kaagahon. O sige, pulupinsar kung ano ang baklon sa merkado plus ang kumplito ninyo nga mga panakot. Mangumpra ka mo gani, kumplituhon nyo. May kamatis, may sibuyas bumbay, may aos, may paitan, tanan-tanana nga kinanglanon sa kusina para hindi kita magdalang-dalang sa tion nga magsugod na kita pangluto. Di karon nga aga, kumplito na ko to. Pag-abot ko karon alas 7, pagkatapos sa akong second portion, luto na lang ko. May saging na ko to, may kamuti na ko to, may pitsay na ko to, may paitan na ko to. Ambot silingon, potsiro ged ang sudan karon nga aga. May tumakutulang ka nga insalada. Amo na ang arangkadahon karon nga aga.
Amo na kung kumplitong panakot mo, wala kagig problema. Pila lang ya ka, hindi ka magulat, lawig mo. Makapamahaw ka dayon. Amo na bla, kinanglan niya sa kusina, kumplito. Buwa kahapon, namit sang galing ginakulbaan nako ning Bisaya nga ginamos. Blabaw bago-bago gid. Ginbutangan nila sang amo na ng kalamunding. Tapos ginpusan nila sang katumbal. So sa pagkanamit. Ang hamot siya bla kanamit labi nagi ko ng bako bakit nga kanon. Bisaya nga ginamos. Baw katalag naklaway mo. Puwerte sa pagkanamit ka. Man kung daw hindi lang kontra sa balatian bla. Yaman ti mga mapait nga bagay. Kung nagaedad ka na, medyo kontra na siya. Galing kung kisa kanamit gid. Kanamit ikuit-kuhit. Daw gakasulay ka gid. Nga magkuhit ka daw puwerte kanamit. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na nahauna nga utong sa ngaton roll call karon nga kagahon kay Jason de la Cruz, kay Milili Oligo, kay Erne Odasco Lidas, kay Jose Mongcal Torilla, good morning. Subong man kay Noel Amar Nalkrek Kasarabiani sa Indian Ocean. Good morning na. Kay Angela Liarte Gayundato sa Barangay Tutong, Barangay Pilisa. Kay Elsie Canilio sa Kingdom of Saudi Arabia. Good morning. Kay Aida Alunan. Kay Cory Bidaha sang Kuwait. Kay Diosdado Propunga. Kay Raquel Dimala. Reynaldo Reparo. Kay Gina Morden sang Kuwait. Good morning. Kay Vanessa Mayo dira sa Minnesota. Kay Alex Puentes, kay Elisa Iligan, kay Glenn Paculdad sang Sipalay, good morning, kay Merlita Adolf, kay Ronnie Gordon, kay Evelene Pamusino, good morning man, kay Mikaela Gilaran sang Jida, good morning, kay Nulinda Auditor Lopez Aguirre, kay Dada Hilado, kay Ibon Bosher sang Germany, good morning. Kay Huma Lumina, subuman kay Fernando Lombre. May lang nga pag upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa mayo nga ka-blue. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, report
Master handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Standard Time, las 4:31 na. Anano ang tikang sang panahon, magulo-galom ang panahon nga aman. Bangod ang severe tropical storm nga nagsulod na sa aton area nga tawgon bagyong Sibising. Nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility na siplatan mga 1,140 kilometro na sidlangan sang Mindanao. Nagaangkon ini sang kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 95 kilometro tag sa kauras malapit sa sentro kag may pagmulumadlos nagalabot sa 115 kilometro por ora. Ini mahinay nga nagahulag na aminan nakatungdan nga direksyon. Ang bilog nga Visayas maka-eksperyensya sang magalumon nga langit nga may pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na aminhan na silangan pakadto na aminhan na katungdan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas kag ang baybayon mangin mahinay makanay tubtob kasarangan nga pagbalod. Napandaman ang mga area nga mahimo labya naman sang bagyong Sibising. Kabay pa nga hindi naman ini siya makahalit sa pungsod Pilipinas. Porte na ang agoniya naton. Porte na ang aton problema. May COVID na kita, may ngurob pa sang mga bulkan, may mga linog kagkaron, bisan summer, bisan masyado kapaang nagasulod ang bagyo. So halong, Portino, may balatian na, may kalamidad pa. Amo nang ginasiling ko bala, nga kita tanan kung magtangla sa langit pagbugtaw sa tion sa pagbugtaw sa aga, gaguob ini siya, base pamalang pamatian. Wala na tayo iban nga rekurso pa. Ang doktor yan nagabulong. Ang sa ibabaw, amo ang nagaayo. So base pa lang, wala kita perdihon, kung tanan kita pagbugtaw gitangla sa langit, dayon pangayo kita bulig dito. Nga base pamalang maluoy siya nga mag-iskirda na ining COVID kag iban pa nga mga kalamidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Kay Luwila Siason, good morning man. Kay Teresa Locsin, sang Salwa Quiet. Kay Alex Montisa, kay Kili Jele sang USA, good morning. Kay Ibon Boucher, nagpadala 50 ka stars. Kay Vicente Samiliano,
Morning ko no kay Action Eden, kay Krista Blas, good morning. Kay Jubal Trinidad, kay Loreto Armas Bidaha, sang Narawes Hinigaran, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakagahon. Basta first portion, medyo upod-upod kita, no? Medyo enjoy kita sa first portion. Kay Dada Hilado, kay Guillermo Clarito, good morning. Kay Philip Roylan, may lang nga pag-upod sa aton morning man. Kay Aluna Cortez Dinsay. O sige, duludugsing kita sa first portion sa aton pagpangalagad. Si Judge Nap Diamantiga bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Reuben Tampos ang LTO, morning na. Kay Toto Raul Alibuga, galadlad na siya pamahaw sa Dalom. Kay Roy Marino, kay Pare Rimias Arroyo, good morning. Dira kay Marvin C. Kay Johnny Dalgo sa Manapla. Kay Pare Erning Horilia, good morning man. Kay John Agustinan family sa Kawayan. Mga miyembro sang kay si Boys, kamusta kamo? Pare Nick Barca Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Syukon, Joel Perido, Roger Aguirre, Gloria Porrado, kay Gilbert Carrion, kay Mayor, kay Jutay Pascua, kay Lorini Canson, dira kay Buni Advincula, kay Bibitan, good morning, dira kay Jerome Solinap, kay Mark Achua, good morning ka, bulugtaw na kamo, o sige, tabid-tabid kita, tagsagid, kakaagahon, bisan paano enjoy no? Hindi bla? Aluna Cortez Dinsay, dira kay Marilo Travilla Katinoy, good morning man, kay Amor Malayang, gaupod sa aton, tagsagid, kakaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon alas 9 sang aga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon dira sa Life Extension Clinic. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang aton lamang nga suwestyon sa inyo, bakal gi kamo sa ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakas. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod
sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsagan mo ang kahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Ang airport, nagaupod na sa aton kay Melchorita Pereira. Kamusta na? Daw gasaka ang COVID dire sa probinsya sang Negros Occidental. Wow, daw kabudlay sang aton sitwasyon. 31,296 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas. Naga-monitor kita na dugangan ko no sang 486 ka bag-o nga kaso. First honor gid nagapanguna gid ang Negros Occidental. Ginsundan sang syudad sa Bacolod, probinsya sang Iloilo, Capiz, Antique, Iloilo, Aklan. Nami yang Gimaraso, isa lang kalukal nga kaso ang na-record sa Gimaras. Nami tani no? Kung mag-subong sini, nga tag-isa lang nga record. So na Bacolod, tag-isa lang, subong daw tumaas siya. Ang Bacolod, 77 kalukal nga kaso. Saka, dapat kung tani, mag-us-os ini siya, nagbaliskad, nagsaka ang Negros, nagsaka man ang syudad sa Bacolod.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Kay Ganghe SJ, good morning lang. Naga-monitor siya sa Switzerland. Kamusta da ang COVID? Ang pipila ka mga balita kag mga isyo, ibalik naton ina karon dugay-dugay. Relax ka mo dira, ma-relax man ako dire, pero balikan ko kamo pagkatapos sini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin
sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna?
Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon.
Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na
babae nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita. Balita naton sa Kapitolyo, mga Disaster Operation Center sa Negros Occidental ginpaidalom sa heightened alert subong adlaw bagod sa severe tropical storm nga si Bising. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Umpisa sa mga adlaw, Biyernes, Abril 16 sa tuig 2021, ginpaidalom sa heightened alert ang gataran nga mga disaster operation centers sa mga banwa kag surad sa Negros Occidental bagod man sa nga severe tropical storm nga si Bising. Ini ang nasaad sa severe tropical storm advisory kagin pagwa ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kahapon nga adlaw. Sa monitoring ni Provincial Disaster Management Program Division Head Jifar Jihar Takaelian, ini nga bagyo ang posible nga makaapekto man sa Negros Occidental kag mga dalasang pag-ulan kag pagpanag-uob. Suro kay Kaelian, magapagwa sa panibag-o nga storm advisory ang probinsya kon ini nga severe tropical storm ang magasunod na sa Philippine Area of Responsibility. Ang Bagyo Bising, ikaduwa nga bagyo sa pungsod Pilipinas para sa buong tuig 2021. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:08 na. Happy birthday kay Mrs. Jocelyn Salanga. Damo gatamyaw siya sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Morning man kay Manjo Arniho. Kay Runar Hida Traba, advance happy birthday ko no. Ika-75 nga pagsukat ni paring Teddy Rihida, 75. Kay Angie Licanel, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ni. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Manoy bahandi da sang puro kabukiran takuling. Good morning kay Warren Ortiz, kay Jasmine Roldan Rabilio, kay Matoy Maranyon, kay Rinaldo Dulasan Alolor sang Cadiz, kay Dodge Dalida, si Idila Oso nagamonitor po diya kay Nanay Sabel. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:14 na. Oh, kapikapit anay kadali. Dr. Alfred
green copy kita. Makabulig paalerto sa aton lawas kag paminsaron. Nagapangapin na bugos nga pamilya, healthy pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Morning da. Kay Jose Griole Tansinko Gayuna. Oy, morning ko no Lihog tamyaw O, dinto sa iya apo, si Inday Janel. Bawa ka ginaagaw dahil no? Sang iban na, hindi ko makadiritso gid. O, sige Kay Noel Amar, good morning. O, tamyaw ko, imo misis. Happy birthday. O, salamat gid. Kay Marlene Diaz, nagamonitor siya sa barangay Sumag. Good morning lada, taga barangay Sumag. Diri kita. Report naton sa porsa sa aton kapulisan, health protocol sa 3 ka merkado sa syudad sa Bacolod, dugot ginapatuman sa Bacolod City Police. Detalye siya upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na Friday good morning report kika sa Bacolod City Police Office. Gibabako sa Task Force Market Disiplina sa Bacolod City Police Office sa papatuman sa health protocol sa Burgos North Public Market, Libertad South Public Market, kag Central Market. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Yada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, may kapulisan nga nagabantay sa sagwa kag sunod sa 3 ka dalagko ka merkado, agoy papasiguro nga ginasunod sa mga nagabalidya kag bumalakal ang health protocol. I-ensure nila nga tanan nga nagasulod sa merkado is may ara sang face mask kag face shield. And kung ara nakasulod, may ara man kita team nga magalibot nga amuna silang ginatawag natin yung enforcement team nga sila nagahatag sa citation and at the same time conduct reporida sa proper wearing sang face mask, face shield and observance ang social distancing sa sulod. Busirin mo sir, antes ka magsulod, hindi ka kasulod sa merkado kung hindi ka kasunod sa health protocol. Yes, so kahit ang nato no kay may mga report gyapon nga nagalapot man sa ato nga okay lang magsulod sa mga merkado bisan wala ka face shield. So nakabalo naman kita nga may ara kita regulation alin sa National IATF nga dapat while in public places may ara kita sa face shield kag face mask. Kag hindi na pwede sir kung nakasulod ka sa merkado, hindi ka pagsoksok sang face shield, face mask lang. Oo, kinahanglan duwa gina sila to include hindi na sa aton nga mga nagapalakal, ginapapaktis naman pati sa aton manog maligya. Kasi hindi man kita gusto nga hindi man kita makasiguro nga sila hindi sila carrier sang kaga o kag through their man sa laiba or ma-contaminate or maka-infect sila sa iban. Kahit siyempre sa sundugin nila sila social distancing. Yes, so kaga mo nang ginano nato nga ang ato nga enforcement team may ensure nila nga ang constant reminder sa ato nga mga taga-balakal dira sa sulod sa merkado. So kung makita nila nga sikuhay na nadang mga manugbakal, dapat i-control nila, ipa-bulag-bulagon na at least may ara ng distansya nga makabulugin hawaman. Kung pwede lang, hindi sila kapanakop, at least bisan paano sila makasaway sila pag maka-remind. Yes, so kahit kita sila nga i-anong tagit noon ng
i-expect ko lagi todo-todo ang sa aton lang at least ang pumuluyo naton maging na sila self-aware bilang basta sa mga public places may mga patakaran kita nga gina-obserba kag kinalan Manila nga sundon. So back then muna kung bisan ara na nga atong task force kay those sa wailam la sila, so that's the time kita we have to enforce ang ato mga authority para ma-implement ang ato nga mga obra. Police Lieutenant Colonel Lestrada, Operation Chief, Sang Bacolod City Police Office. Ang ining report, ginadulong sa inyo sa kalawansang Santol Plus Herbal Soap, puno sang whitening formula, batok sa mga dark spots. Santol Plus Herbal Soap, epektibong hapon sa papaputi sang panit, ilok tuhod kang siko. Santol Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:20 na. Kay Ami Agustines Baron, good morning. Kay Victor Tugap, kay Aro Ortiga sang Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Kay Cathy Beer, si Lily Kingo, happy birthday ko no. Kay Jo Salanga, halin sa London. Kay Miriam Panagiton, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ni. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Kaya ang Dr. Alfred's Green Coffee ginawang non-acidic para kahit anong oras, pwede kang magkape anytime of the day. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina, kinahanglan mo sang kabulig sa pagpangabuhi. Kinahanglan mo sang suplemento nga nagaangkon sang kusog para sa pilugan law nga buluhaton. Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule. Pirmi mo tandaan nga may mga nagasalig sa imo. Gani bawal ang magmasakit. Pangitaa lang ang tatak Sed Marketing. New approved therapeutic claims. Friend, oo ikaw. Girl talk ta bala? Natistingan mo na ba inang daw may odor down there maski ginhabunan mo na? Abi mo kung ano nakabulig sa akon makakuha sang odor? Bag-o nga pH Care. Subong may ara na odor protect, amo nga protected ka from odor adlaw-adlaw. Yes, odor protection adlaw-adlaw with regular use. For as low as 5 pesos SRP lang kada sachet, odor protected ka na. Go lang girl, tistingin na bala? Ang bag-o nga pH Care nga may odor protect. Hashtag Go Lang Girl with a new pH Care with Odor Protect. For as low as 5 pesos SRP. Odor protected ka na. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon
matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipag. Alas 5:26 na kay Rosalie Sombero. Good morning man. Upod lang kita. Tagsa ka kagaon. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 38-1. Una nga bula 38 kag 1. Second draw 35-15. Ikadua nga bula 35 kag 15. Third draw 2-3. Ikatatlo nga bula 2 kag 3. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 642 kita jackpot 74 milyones 31,292. Resulta in any order 42, 10, 21, 33, 22, 41. Resulta sang 642 42, 10, 21, 33, 22 kag 41. Saylo kita. 649 jackpot 21 milyones 243,632. Resulta in any order 30, 6, 41, 23, 33, 40. Resulta sang 649 30, 6, 41, 23, 33 kag 40. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Kay Helen Marpil, good morning man. May lang nga pag-monitor kay Kent Bulaka, Juanisa sa barangay Handumanan. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna. Sa Dalan Aranita, mag-aumpisa na. Si Action Dale Salazar may report. Action Dale, please go ahead.
Bayag action friend, subong nga adlaw Bernes, opisyal nga magasugod ang investigasyon sa komitiba nga gintukod ni Bacolod Mayor Bing Leonardia angon sa ginpangutod nga mga kahoy dira sa may Dalan Araneta sa may Bacolod Old Airport, Barangay Singkang, syudad sa Bacolod Action Fred. Ginpahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan ang chairperson sa komitiba nga subong adlaw action Fred maga-convene ang komitiba nga gintukod ni Mayor Bing kag mayara sila sang tugyanan nga mga persona para magpatigayon sang field work action Fred. Suno kay Bayatan tinutuyo sang komitiba nga magpatigayon sang fact finding angot sa pagpangutod sang kahoy action Fred. Kung madumduman, ang DPWH ay nakasecure sang 35 ka mga permit gikan sa Senro Bago action Fred. 26 diri ka mga puno ang nautod na, samtang siyam naman ang nasalbara matapos ang reklamo gikan sa publiko. If we can finish this investigation as soon as possible time, we can do the estimate of the days that we can have kung matipon na ang grupo para nga maka-assign kita sa designated task naton. Nabatian si Bacolod City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Halungan gid naton hangat nga ikayong lawas agud malikawan ang mga masakit, dapat epektibo nga food supplement ang aton ginainom. Rekomendado mga kaaksyon ang Santon Plus Gold. Santon Plus Gold mas ginpanami ag mas ginpa-epektibo bawat mayara ini sang extracted nga mangustin, balunggay, margoso garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa may mga diabetes, hypertension, inflammation kag iban pa. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Kag syempre hindi man magkalipat nga mag-inom sang pinaka-healthy nga kape. Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon na ini ang pinakauna kape nga mayara sang vitamin D3. According sa DOH, ang vitamin D3 ang makabulig sa madamo nga balatian kang isang cancer, nagabatong sa mga infections, nagapanubos ang blood pressure, kag nagapabulig man, pabakod sa aton nga immune system. Ang Life Extension Coffee Mix sa mayroon sang healthy nga mga ingredients kang isang mangosteen fruit extract kag reishi mushroom extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mawakas Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson City, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Kay Aida Alunan, happy birthday ko no sa amiga ya. Kay Jo Salanga, kay Elias Bandada, kay Babes Navarro Hortales Baligwas, dira sa Purok Tangkong Barangay 7, good morning lang. Kay Ayan Paul Nobilia, sang La Carlota, kay Jenny Osiser, kay Dante Makilan, kay Arman Regalado da, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Santon Plus Gold. Ako galing. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Akalain, Portiba, gintagaan nyo tsansa nga bakal siyabo ang ayuda halin sa gobyerno. Kita mo ilang na, tig-aulo. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagad kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kwenta na kay Niel Brian Baluis. Good morning man. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio. Bunaw, Solidad Libunaw, good morning. Kay Sammy Sampiano, kay Robert Ruma, si Elizabeth Malaka Gamala Gatamyaw,
kay Samantha Sair Rutas, 9th birthday. Sakto ni Samantha Saire or Sair Rutas sa iya ikasyam nga kadlawan. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatinuan niya, ginapabako niya, ginabalanse niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra, ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang nga asin kag creatinine. Pero kung kulang ka vitamina, suplayan ka man sang Evergreen Herbal Capsule. Kulang ka vitamin E, C, B, calcium, potassium, magnesium, zinc, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Aprobado ini sang Food and Drug Administration. Mabakal sa Mami Joy Pharmacy, sa Balia Dulid, Recarce Pharmacy sa La Carlota, Tia Joy Pharmacy sa Pontevedra. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred, patay ng isa ka tricycle driver matapos ginluthang sang riding in tandem sa Zone 4, Barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Pasado launa kahapon sang hapon. Ang biktima ang ginkilala kay Jesus Pason Jr., 33 anyos, kag residente sang Sitio Basurahan, Barangay Mambulak. Sunod kay Silay City PNP Officer in Charge Police Lieutenant Colonel Roberto Petate, nagamaneho sang tricycle si Pason sang ginluthang sa mga suspetsado. Inigaga padala sa ospital para mabulong apang napatay ini pasado las 2 sang hapon. Wala pa may bulaan ang motibo sang krimen kag ang mga suspetsado sa pagpatay sa sining biktima. Sa dugang panato na balita, naglambot naman sa masobra 2,000 pesos nga balor sa ginasuspet sa Cebu. Ang nakuha naman sa isa ka 19 anyos nga lalaki nga ginkilala kay John Melvin Posadas sa bypass operation nga ginpatigan sa Police Station number 10 sa kagapon sang hapon sa Totong 2, Barangay Filisa, Syudad sang Bacolod. Nakuha kay Posadas ang apataran ka heat seal transparent plastic sachet sang ginasuspetsyohan Cebu kag 500 pesos nga marked money. Si Posadas ang preso karon sa custodial facility sa Police Station number 10. Sa sining nga panahon, importante ang ikayang lawas. Agud malikaw na mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santo Plus Gold, kaya ang Santo Plus Gold maskin pa-improve kag mas epektibo na bugon mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, ang mga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalang hubag bukol kag iban pa. Mag-inom sa Santo Plus Gold, mabaka lang sa mga butika. Kag sa ato naman nga pagpangape, ang Santo Plus Coffee Mix aton ginarekomendar sa inyo kay ang Santo Plus Coffee Mix himo ini siya sa sunstone, soya kag malunggay. Nagabulig sa pagpanubo sa bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton colon kung tinaay, mapos pagpuwa sigo sa aton lawas, likaw kita sa colon cancer. Sa aton nga kape, diri kita sa healthy. Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na, may bulong ka pa. Balita ulit sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Kay Ani Rapol sang Okinawa, Japan. Good morning man. Tira sa pamilya Baira sa Barangay Madalag, Ibi, Magaluna. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, Radio Philippine Standard Time, las 6:02. This time check is brought to you by Neurobion, helping through heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,